The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Aksyon na Marlon Hinovia. Kung naman Aksyon Artay Hupon checking in, diri sa aton sining pagpangalagad. Action Firing Line. Diri kita sa nasiling ko na Miyerkules kita sang gabi. Miyerkules kita nga presentation, July 13, 2022. Action Firing Line. Basta ka mo masuki naton nga magka-aksyon diri sa bahin sa Metro Bacolod, kabilog nga probinsya sang Negros Occidental, nagamonitor via on air. Kumusta ang inyo sini nga hapon? Nag-ulan man, nagtupa man ang ulan sa inyo diri sa Metro Bacolod. Lapit na alas 6 kag naghulaw, no? Actually may ambon pa nga nagatupa pero may pagdamol kaina tulo temprano pa sang ulan. Action Firing Line. Di may mga lugar gihapon nga posible barado ang drainage system. Amoining rason kun nga may mga lugar nga nagtaas liwat ang tubig. Action Firing Line. Pero dugay-dugay kumustahon tanayaran si Aksyon Gani Republika. I-check ta sa iya ang pinaka-latest karon nga weather advisory. Kumustahon nato nagligad to Lunes ang nag-duty kita kay day off naton kahapon. Ambot ano na tong latest iya sa lakat sang LPA. Ara patukon na tunaw na hibaluon tabi kay Aksyon Gani Republika. DYEZ Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Sa pinaka-latest nga weather update, Aksyon Gan, may gabi please kamin. Aksyon o mayong gabi sa aton mga listeners, mayong gabi. Are, lakat sa aton chimpo sining gabi, Miyerkules kita karon pizza 13 sang Hulyo tuig 2022. Ang tropical disturbance ni sa aton nga synopsis magapabili ni siya nga low pressure area sa gihapon. Pero layo-layo na siya, hindi siya direktamente makaapekto sa aton. Kundi kuan lang ni ang iya nga rawit-rawit o kung ginatawag naton nga trough o kung extended elongation kay gina-enhance siya sang southwest monsoon. Ari siya karon nagaantad sa distansya 40 kilometros ang kalayuon. Nasidlangan is northeast ang Itbayat Batanes. Ara na siya sa babaw, no? 20.9 degrees north kag 122.2 degrees east longitude. Pero kay kadamo sang galom, may halin sa Marianas, may halin sa Micronesia, dason gina-enhance pang southwest monsoon. Amo ni ang aton nga chimpo. Okay. Ang ikaduha nga weather system naton southwest monsoon o kung habagat nagaapekto sa central kag southern Luzon, no? Ang southwest monsoon ni ginaupdan sang LPA nagapatupa sang ulan. Okay. Nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagbanagog diri sa mga lugar sa Ilocos Region, Cordillera, Cagayan, Zambales, Bataan, Cavite Occidental, Mindoro kag Palawan. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton kapungsuran upod nakita diri sa Western Visayas, Negros Occidental, may naligwin lamang nga mga pag-ulan o kon pagpanag-uob. Amo to naligwin lang ang ulan pagpanag-uob pero naga-enhance sa gihapon southwest monsoon ginaupdan sang localized thunderstorms, no? Ang seaboard naton diya sa western seaboard naton sa Kabisayan nagapabilin nga hari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga huyop sang hangin magahalin sa direksyon na Bagatnan nakatungdan pakadto na Bagatnan southwest to south. Amo ning aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros kag wala na batak ang gale warning advisory diri sa aton sa western seaboard sa Kabisayan. Nagapabili na sa gihapon makanay hasta sa kasarangan lamang pagdulod apya sang balod
sa aton baybayon sa probinsya nga may 0.6 hasta 2.1 metros ang aton nga astronomical tide. Karon alas 5:47 ang aton hunas, no? 0.1 metro, 0.0 metro ang kanabawan. Magabalos ang taob sa 1:24 kagahon, karon sa kagahon 0.9 metro ang kadalumon. Kag alas 6:07 nagpahuway si aring adlaw magapakita ini siya alas 5:32 buwas sa aga. Nagahamboy kita karon 25 hasta 31 degrees Celsius sa action art. Medyo bulubugnaw-bugnaw ang lakat sang aton nga tiyempo. Ang ginasiling mga low pressure area ni magapabilin lang ni siya nga low pressure area sa gihapon. Presente siya sa sulod naton sang aton PER pero gamay ang tsansa nga mahimo isa ka lubos nga bagyo. Kag malusaw man lang siya pagkatapos. So wala kita active nga tropical cyclone threat. Ang serye sang LPA magatuhaw naman sa halin sa July 20 hasta July 26. Kag magaupod ini siya sa ITCC, magaporma ni siya kag magaapekto sa halos nga bahin sang Luzon kag Eastern Visayas area. Gamay man ni ang tsansa ya nga mahimo man siya isa ka bagyo. So, why kita potential threat, no? Sa sining Hulyo 13 hasta sa Hulyo 26, no? Low pressure area lang, So, blessing in disguise ni sa aton mangunguma action. Gani man, may lang ko na mo ning tulitimpla, pero kaina, siling kwantis magtupang ulan, mga alas 2. Sos, ang humidity, hindi hamak, grabe, gidya kainit, kaina mo? Pero kayo nagpaang kagina sang aga? Gani? Galing ti sila. Ulanan ka, muna gusungaw ang kainiton sang duta no? Oo. Isa pa concrete pavement mga simentado, kundi pa ang pagid. Na urban hit, gani man. So anyway, halong gida action gan. Oo. Why pa man gid so far no kay nagligad to yang ginamonitor naton daw Southern Negros may mapagtaas ang tubig baha si Palay especially. This time daw ay pagid man sa report no nga incident report ni padala sa inyo nga liwat na ka-experience sila. Why pagid no. Ay salamat. Mga landslide why man ginamonitor man nato na no adlaw. Pero daw why pa sing may nakahatag report di sa aton. Ti kumusta si Haring Bulkan? Kanlaon? Si Kanlaon niya si Kanlaon ganay ari-ari. Si Kanlaon i-refresh ha. Sige be. Dali lang. Si Kanlaon hindi naman. Sige na lang, main lang na siya kung hindi siya ma-refresh Basi kung nabudlayan siya, no? Basi bundol, black o hila. Yung ang aton nga website sa Freevolks, Idano. Why man kita? Alert level 1 kita sa gihapon. Gani. Why man dapat kabalakan Nga mula nang pinakasimple. Ang nami isinaiya kay at least nagapabilin siya nga mo sina, no? Oo. Why man ta pakabalakan ti ginalawag tagid man na permi galing ti ang iyang sistema amula na sa low level unrest sang nagligad to daw nagsungaw lang siya ang gaseous state no? Nag-ilig siguro sa iyang ginatawag naton nga galis blang litik-litik niya sa iyang summit kag crater. Okay. Siyempre aso dan sang aso pre nalikop sang aso ang iyang palibot no ang iyang crater. So mo to daw nagtaas-taas ang iyang volcanic seismic activity. Okay. Daw nag-41. Pero ang aton niya nga low level unrest alert level 1 sa gihapon no kay isang nagligad na 157 gani iniya nag-41 lang while ang bulusan gani naga 68 gani no? man 32 pero alert level 1 sila pero mayo man na kay ti alerto alistong aton mga DRRM units kag mga LGUs concerned gani man. Sige, action gun.
Sige. Okay. Preparar na pa niya po na. Oo. Salamat Thank you. Sige. Sige. Action firing line. Aksyon gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division sa pinaka-latest nga weather advisory. Action firing line. Ang mga pag-ulan bangod ari pa kita sa rainy season, gina-expect nga basi magalabot pa ini until September. No, ang pag-ulan-ulan, ti kabalo kita bulan sang Hulyo, Agosto amo gina ang tig piligado or ginatawag nga tiempo muerto. Ti nagasira ang galing mo, way trabaho sa kampo, way trabaho ang pila ka mga nagasalig sa ilas ni income sa pagtrabaho sa mga kampo. Damo actually ang nagapasyudad sing una na ibaluan ko, bisan na mga nagamaniho nagadala balas ang dalagko nga tracking nga ginakargahan sang tubo, naga-decide na lang nga magpadulong sa syudad kag magmaneho temporaryo sulod sa 2 ka bulan sang dipasahi nga mga jeepney. Action firing line. Ang ibang taxi ang ginadala, no, para lang at least while nga nagahulat na naman sa pagbalik sang galing pag-resume, diri lang anay mangita or ang hanap buhay diri lang anay within the city of Smile. Action firing line. Galing subong magtiyempo muerto. Kung ikaw driver, abi may ara ka kumpleto nga papeles, pwede ka ka-apply o maka-drive ka diri sang taxi sa Bacolod, pero amuning plitihay subong kag amuning presyo sang petroleum products kag sa sitwasyon nga laka-laka man ang pasahero, basi mamensar ka katatlo. Action firing line. Amo na ang sitwasyon nga aton sinibantayan na while nga nagahilapit kita sa tigkiliwi, amuning tiyempo nga puwerte pagid ang pamigado. Action firing line. Aksyon at tayhupon magapangalagad kita until 9 o'clock in the evening. Diri lamang sa aksyon na firing line na program. Action firing line. Ibat kita nga nag-imbitar sa aton nga magka-aksyon, palihog, like and share sa tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod para damo pagid kita malabutan kag maserbisyuhan. Now sa inyo pag-like kag sa inyo pag-share, ina pamaagi agud nga damo pagid ang makahibalo no kung malabutan sa aton sini nga program. Action firing line. Pero ariho, Action Hens basi makuan mo na mapreparar mo. Si Action Eden Abuso kag lig ko check kuno sa iya akon ang voice clip sa email nagkasulod na. Kay unahon ko ni anay hunan tabo dira nagtulotaway man diri sa Metro Bacolod. Daw at least sini nga si Mana umpisa Lunes daw ay paginmanor sa matadaan kita nga nagluntad nga shooting incident sa Bacolod City. Action firing line. Pero kibot kita sini nga hapon may isa kataga Banwasang Manapla nga nagpadulong sa Victoria City, ambot kunano ang yatuyo sa pagkadto dito. Uy, nagasakay sa motorsiklo, ginlutang sang ginaligar motorcycle riding suspect. Action firing line. Ang biktima patay. Hibaluon tay na no sa report una sa patrol. Kita ko ka grabe ang pilasya ng kun ulo man. Nano bala ang investigation sang kapulisan? Ano bala ang background sining biktima? Action firing line. Sa piyak kabahin sa pila ka madalag ko pagin nga balita nga aton tutukan man karon nga gabi. Oy, may press conference man kaina ang mga miyembro, opisyales ng Board of Directors or Seneco Board of Directors. Ato balang nalakip ka naging kabahin sa maging suspend ng mga opisyales sang Seneco Board. Nagpa-reserve sila o nagpalayag sila kaina, ngayon sila ang mag-file sang motion for reconsideration. Mga opisyales ng Seneco nanindugan nga wala sila nagpabaya, no? Why sang pagpabaya nga natabo sa ilabahin angot sa ininggin reklamo batok sa ila. Action firing line. Tinga ang abi nga nagdesisyon iniman, nano man yung gadgad isang niya nga nagpapanaog, daw sa desisyon, aber pa kaduan ta na liwat karon dugay-dugay. Action firing line. Diri sa Metro Bacolod, may ara na sa gintukod nga Joint Market Inspection Team si Mayor Albi Benitez. Damo subong mga task force on market, mga task force on traffic, parti sa baha may gintukod man to kag may meeting man ginpatigayon
do damo subong before pa man maglabot ta, subong ika-11 kadlaw ay ika-13 kadlaw kay nagumpisa gid ang tulo trabaho ni Mayor Albi last July 1. Action firing line. Tilang tawon ta ini kay nasa interview ta kundi may ipasulod nga resolution si Councilor Celia Flor. Ti ang good news, ang tanan niya nga resolution was approved. Action firing line. Balonta ko na no pagin mga signifikante nga mga resolusyon kay naginaktuhan no sang konseho sa ila regular nga sesyon. Action firing line. Dire sa probinsya sa Negros Occidental, nag-timing man ang balita ang good news nga may ginaduso karon ang senador nga taga Antique, Senador Loren Legarda nga magpataas ang salary grade sang mga manunudlo. Oy, bravo! Mataas ng inyo sweldo, kumadayon ini. Pero sa nagailapit iyang pagbukas ng klase sa bulan sang Agosto, ang balita, mga bulutuan sa divisyon sang Negros Occidental, halos 50% pa ang nagapabilin nga guba bangod sa Bagyo Odette. Action firing line. Ang pamangkot sini ano ang strategy nga imuon sa DepEd. Butang ta pa ang target by November nga dira na ma-full blast ang in-person o kung face-to-face classes. Pero kung di mo pa kayong eskwelahan, ni paano ka 100% ka face-to-face kung ang kwarto tiyo karon ka tinulo ang mga kwarto tiyo karon kalaguba o kung nagahilay. Action firing line. Ma-check lang ko na karon sa Department of Education sina nga bagay o kung informasyon. Action firing line. Amoy na so far ang pila ka madalag ko nga balita diri sa lokal no kag sa nasyonal among tong party sa mga manunudlo. Wa gyud man signifikante actually sa nasyonal ang sa Japan to yamong puerto no. Tumagwardya balang during the time nag-serve as security personnel sang anay Prime Minister sang ginlutang samtang naga-deliver sa speech niya. Grabe, harakiri sila iya. Action firing line. Mas nga harakiri nga ginhimo nila. Ang taga Japan to yato may sala ka lang jutay tapos do may diferensya gapakamatay ya. Grabe yang panindugan nila kang ila sining pagtindog bala sa kredibilidad nila nga di sila luyag muhian. Diri sa ato niya dakpan nagigani lain pagkikipangawat ng iban di. Ay, hindi gid magako. Action firing line. Salano mo nga bakol guro, mabato pa, pero masiling magpakamatay. Ay, kalayo. Action firing line. Dito ya may mga opisyalis, hindi lang mga security force. Mga opisyalis nila to ya, kung mahuian, ngayon na lang daw imo, balato nga nahimuan, daw hindi mabaton sa komunidad, may sala, ganyan nahimo sa trabaho mo. Gamo na ya, nagpakamatay ya. Diri sa ato niya, sos. Bisan, dakpan mo na, no? Bisan, dakpan mo na gani, siya ti kasuhon ta eh. Action firing line. Alas 7:17 na Action Radio Philippine Standard Time, pero unahon ko ni Anay ang balita sa patrol. Angot ini sa ginda tiro patay dira sa Banwa or syudad sang Victorias. Nanong kausa nano ang nangin madalom nga rason sini? Anong background sang biktima? Patrol reports. On special assignment, let's have Action Eden Abuso sa patrol. Action Eden, may gabi please come in. Action na art patay giniho ang isa ka persona matapos inluthang mga alas 3:50 sining hapon dira sa may National Highway sakop sa Barangay 5 syudad sang Victorias. Bali do pagwa na ni Action Art sa Victorias uron ni gawa sang ida sining City Hall kag sang police station. Ang biktima amo ni si Roldan Berito, residente sang Hacienda Unson, Barangay Purisima, Banwa, Iyasang, Manapla. Suno kay Lieutenant Genus David, ang Deputy Chief of Police ng Victoria's PNP, na base sa initial nila nga pagpangusisa, ang biktima Action Art nagatindog di sa tubang sang gasolinahan ni nakabo mo. Ara ni sa tupad sa motorsiklo, kag actually naga-helmet pagani ini sa sang ginaligar nga may ginahulat kag pagkadugay-dugay pila ka minutos nga paghulat-hulat Action Art may nagpalapit nga isa ka persona kag ginluthang igo sa ulo ining si Benito nga amuman gitunaan sang iya nga kamatayon.
Bali, through and through ni Action Art ang bala. Igo siya sa agtang, lapit sa iyang tangkubo. Sa nakuha na informasyon sa Victoria's PNP, sa Manapla PNP, si Berito anay miyembro ni Action Art sa Manapla Auxiliary Police. Apang din serbihan sa search warrant, actually may ari makabikopya, April 2021, ginserbihan na siya sa warrant of arrest, sa search warrant, kag na-recover ang nagkalain-laing nga sahi isang armas luthang kag mga bala, kag na-arresto man sadto sa kaso nga paglapas sa RA 9165. Na-recover sa crime scene ang isa ka basiyo sang isa ka flag sang wala pa mahibloan nga sahi sang basiyo kag flag lesson art sang wala pa mahibloan nga sahi sang armas luthang. Kag padayon pa man ang investigasyon sang kapulisan sa rason sang pagpatay kay Berito, subong man ang pag-usisa kung may CCTV sa lugar. Pero ginistorya taman Action Art si Manapla Chief of Police Captain Benedict Bermudez nga sa iya na hibaluan naga-intra ni sa rally protesta kontra sa Victoria's Milling Company. Ining si Berito Action Art. Pero sa information, Ano gani siya liwat? Connected siya sa ano nga grupo? Manapla Auxiliary Police. Former members ng Manapla Auxiliary Police. Do sina do force multiplier siya bi? Oo, Action Art. Okay. So, Then, why man record ni? Na-check mo dito sa Manapla, may mga threat ini, may mga napa-record regarding sini nga posible mangin basihan sa investigation sa Victorias because I understand dra lang sa gintumbay. yes, gin pa ng Action Art ang Victoria's PNP, bali na wala sila idea. At the same time, natawag ko kay Sir Bermudez. Recently, wala man siya nakapa-record. Actually, pag-serve isang search warrant, si Sir Bose pa, ang Chief of Police dito sa may Manapla. April 24, 2021, sa ginisarbihan sa search warrant sa 10591, 9165 mo. Amo nga na-recover ni siya gani ang 38 kalibre nga revolver. Okay. May tatlo ka bala sang among armas, may duha man ka bala sang 12-gauge shotgun. Okay. May 22 rifle, Action Art, kag tatlo ka heat seal transparent plastic sa face nga nasuspetsuhan siya mo. Pero sunog sa kay Sir David Kedina, na-serve yun naman yung sentence niya. That's why nga kay Ari kasubong nakagwa naman. Pero so far Action Art wala sa fix nga trabaho gid. Subong kahit ang palayag sa Victoria's PNP anay member siya sang Manapla Auxiliary Police. Nagambali sa Bermudez sa iya na ibaluan. Nag-intra niya sa rally protesta kontra sa BNC. Pero wala niya na-point out kung as to ano nga issue gid Action Art bala ang ating nga kausa. Pero komati ato na yung sanasa kabahin sa pagpahayag sa Deputy Chief of Police sa Victoria's PNP na si Lieutenant Janus David. Nakuha naman ng mga investigation. Last year, the Manapla Police Station conducted SW sa iyang area, which is nang kandakan siya ng search warrant. Recover doon ng mga tropa ng mga pusil and other items. Then he is a former member yata ng MARPA, yung Manapla Auxiliary Police, parang ganun ng Manapla. And after that, may mga mga records of sari-sari ng mga illegal activities. Actually, Kaya amo pang senaryo ang kabahin sa pagpahayag ni Sir David, napabalo naman po ang pamilya. okay. Pamangkotod pa to nila Action Art kasi may ideya silang mahimo makatag detalye para sa dugang pagiging investigasyon
sang kapulisan. Kaya hindi pa In short, may ma-identify ara ginman sa ginatubang nga kaso, and nanuman kun lang tawo naton may ara ang iya sining background gid nga pagkabig siya sa pulis. Hindi pa gid, wala pa gid sila. Hindi pa gid actually, ma-establish abi ko na muna no Correct. kay kabalo kay usual nga thinking sa tao basta gintiro ka sinya basi kun related naman na sa mga background sa victim, party drugs, party amo na, pero inisubong niya hindi pa ma-establish kung ano gid exactly ang motibo. Hindi pa production art, hindi pa gid sila makahambal sa mga possible motives. Kasi damo ang gulo nga ginatanaw ang aton sining kapulisan. Di amo na balila, hindi sila na magpalayag unless otherwise nga makahatag naman sa statement ang pamilya kag makadigin pa gid sila sa dugang informasyon, action art. Okay. Sige, so pero kita kung pila siya patalgid ulo gid ang sakam no. Ulo gid action art kay possibility close range gini ang pagtiro sa iya kay sorry sa mga gakawon, sorry sa term, wasak gini ang sa left forehead niya kag through and through gini ang bala, action art. Naka-helmet. Alas 7:25 nakasuksok sang helmet, nakita ko pa gani sa litrato. Pero ti lapos no sa bagol niya ang agi sang pusil nga gintunaan sang iya gilayon kaginali nga kamatayon. Aksyon na din? Naka-helmet. Oo. May bullet agi pa sang bala ang iya sining nga helmet. Bali ang helmet niya mo ng full nga kwan kun half lang lang daw pa rin type sa bisikleta yung nga way naka-cover gid sa bilog yung nga guya. Kung makita mo action art, kung tarawon mo, full helmet siya, pero Full sa helmet mga siya. tingin, nakapababaw na, kasi tinanaog niya sa siya motorsiklo kag nagtulutindog sa tupad. Okay, so wala yan ginasuksok full pa sa iyas ni ulo. Nakasuksok action art, pero hindi na bala naka-full, hindi pa saka yan na. Okay. Oo. Amo to, dito man to nag-agi ang bala action art, kasi close range, Grabe. hindi lapos. Left yung agtang, lapos sa likod yung action art sa kugo. So bali sa kwan gigali agtang abi ko sa kilid nilang gani isang kwan mo sa dungan-dunganan ni sa agtang ginigaling sa kam. Agtang action art babaw sa nawala nga mata. Sus Mariusip, tilapit-lapit pangadaan ti alangan hindi ka maigo na kuno halos ginadutan ka na. Kasi pihuay ito kumbaga action art kaya tigit palapitan git sa ulo Okay. gid tiro. Kag isa lang man kalupok to nabatian gani sa mga gasoline boy sa tubang. So bali Pero- ang lugar na siya gali ara gid sa proper when you say ano barangay 5 no? Highway gid sa action art. Highway. Okay. Hmm. Kung nakita mo National may highway. dako nga chapel o simbahan da, din dapit naman. Ulunhan lang gawa action art, di ba? Ang dalan da, gabawo to si pasaka gamay, ulunhan lang gid action art. Ulunan sa simbahan? Oo. Ay, si kundi ko magpamanaplaka ang simbahan na rin sa left side. Oo. Dira sa ulunan niya. Unhan niya ginagawa action art, tapos ang gasolinahan, left side man na, ang natabuan niya, right side, kaya sa tubang gasolinahan. Sa lugar ng gintiro si Action Eden, damo pamalay, damo ang posible saksi, kag atong nagasakay sa motorsiklo, duwa ka suspect, di isa lang. Duwa action art, motor riding and tandem. Riding in tandem, gidiya. Ay, porke. Nang action art, damo establishments actually, Pati mga last 350, damo. Temprano pa na iha, alas 3:50, temprano pa na. Kitaon ka pa na gani mo, kung why ka face mask, why ka face shield, abi, or why cover ka na sa nawong mo. Kilala ka, bisan ang layo pa na iya kay sanag. Correct, kag natabo to action art, wala pa man ulan-ulan mo. So, may iban ni galinakap pa sa igad sang dalan. Okay. Kag sako pa man ang mga motor, ang mga tricycle, kalabanan. Kaya iti tricycle tong mode of transportation sa dira sa syudad. Kasi ang mga nagalinabay, action art, ang gapagasolina. Ang mga nagapatugbong. Kaya ara, dito sa tubang gasolinahan. Unfortunately, may ara pa ni action art CCTV. Ining gasolinahan, ugaling, pinastorya, pakagina ang top boy, ang gasoline boy, nga wala na daw
wala na ga trabaho ang CCTV, guba. Diyos. Ako tani action art nakita ta sa angle straight lang gid sang natabuan sa shooting incident. Ay, ba timing kita ni no? Oo, galing kasi wala pa kuno pa kayo ni bossing nila sa say hindi to makabulig sa investigasyon sa kapulisan. Pero Ahay. ito man ko pa kagina si Sir David, base ko may ara part sa Victoria nga iya bala ka LGU nga CCTV. Pero ginatanaw pa to ni Action Art. Sa ibang mga establishment nga katupad, kay tululo para yung mga action art sang commercial spaces. Ambal ganin din ni Ito sa Bangsamor. siling ganin ni Rejan Tan Villalon, siling nga ito nakalabay siya kuno sa Victorias, lapit kuno vulcanizing at ubang gasolinahan tin sakto gini ang location. Dala tubang yung Action Art sa linahan. Okay. Bali na kontak mo ang madapla for background check kung anong palayag sa hepe nila. Yes, si Sir Bermudez, Action Art, actually, ang banya sa amo to ka time pag-serve search warrant, si Sir Boste pa to, ang Chief of Police. Sir Hubito, Pero, Hubito ngalan nito no, Sir Correct. Bose. Sir Vito Boste. Pero sa iya, yung Action Art, sa nag-take over na siya, sa iya lang nahibaluan, gagawin palayag niya lang sa aton. Si Berito, part ni siya sang nag-upod ni siya sa rally protesta against DNC. Okay. Pero maloon ka pa ng sunod kung ano to nga kausa, ang ila to nga pakigbato. Kay do ka na mo, mas ang mga naglugtad na rally protesta against that company. Pero mabalaan na Action Art, kay gabigin pa man ang aton sila kapulisan, kung padain man ang ila sa investigasyon. As to the motive, kag reason behind sa pagpangluthang. Kaya nga dito lang sa kamatayon ni Berito. Okay. So anyway, ongoing pa man no ang investigation sini, pero may nag-claim mga members ang family. Gin-contact Action Art sa Manapla, PNP, pero pag halin na to kagina, wala pa kabot ang pamilya. Most probably nagabiyahin naman Action Art, pagkat to Victoria, kasi lapit lang man mo. Ay, sige. So, halo nga sa pagbalik biyahe diri sa Bacolod City Action Eden. Yes, Action Art, balita halin sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboso, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radyo. Patrol reports. Salamat gid Action Eden Abuso amo dang iya special report karon nga gabi sa pagtutok no shooting incident. Nga ginagkatuan gid sa patrol taga Manapla ang victim pero dira nalutangan sa area sang Victorias City. No ti na kuan gid na patigayon gid ang natigayon gid ang mga pag-atuyo nga paglutang patay sa victim ang mga suspect sakay sa motorcycle riding suspects duha no riding in tandem ang gwa nya mga kaaksyon. Action firing line. Di ginatutukan pa karon sang kapulisan ang kaso nga ni no nga pagpatay kay Roldan Berito. Residente siya sa Hacienda Unzon, Barangay Purisima, Banwa, sang Manapla. Ano gid ba lang madalom nga rason sa pagpatay sini sa iya? No, amo karon ang ginatutukan sang kapulisan. Action firing line. Grabe na gito yung guts. Can you imagine, alas 3 pasado sa hapon, to be exact, no? Ginlutang ini siya mga 3:50 in the afternoon, sanag pa na iya. Sanag pa na katama. Timakon mo may kaisog, ginpalapitan, naigo sa iagtang, lapos sa piyak, sa parti sa ulo niya, yung biktima, patay. Action firing line. Kung nato ng latest nga update kag subong man investigation ginapatigayon pa sang kapulisan sining nagluntad nga krimen. No subo-subo ini nagaugyon kita sa kalisod nga nabaton o kon sa kalisod nga na ginaangkon sang mga pamilya. Ambot ko may mga kabataan na ning victim na noong ang dugang nga mga circumstances sa pagkatawo sini. Action firing line. Ugunanta ni Boasa, no? Pero tiyan mo na, masubo ining insidente, baw, una pa nga sinimanap lang, ikaduha nga si manap lang ni, umpisa nga nagpungko dira, bilang bagong alkalde, ang anak sa mayor sa Bacolod nga si Mayor Javi Benitez, no? Dira sa may area sang
Victorias. Galing ko lang taon na ito, natjimpuan lagi ni siya guro ya, nga dira sa Victorias, dira lang nagtuha ang krimen, kay dira lang nagkuha opportunity ining mga naghimo sang krimen. Action firing line. Kag kung nagkadto giman na siya, anong transaksyon niya? No, amo na gurong mga padalman sa aton kapulisan. Action firing line. Alas 7:34 na. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This new sponsorship is brought to you by B Complex, helps sustain glitch-free nerves, Balita Espesyal! Boy, ato na balita espesyal, ini nga ano subongo, ini mga pamahian, kung mapagpati bala sa panahon sa tigululan, ha? Timing kay tigululan subong. So, a reaction boy, of course, ang mga pamahiin action boy, kung mga pagpati, iba niya gapati, ganyan, iba niya wala man. Mga lihili. Okay? So, una action boy, Aryo, isa ko no ka mabaskog nga bagyo ang natalana nga abot kun ang baho kuno sang baybay do kalangsa. Ito kung baka sa ilok na kung wala sabi. Charot lang. So, baka, kung wala kami kung tikad to kayo sa baybay, kag... Simuton, magiging langsa, gito ng baybay. So, inibilang panda, man guro, sa mga tagahigad baybay eh. Nga magpreparar sila. So sagad din galing mga tagahigad baybay ni. Oo, balang galing nila kung actually, may bagyo. Actually, mga patimaan na nila mo. Oo. Parang kaya ka-notice ka, nga kung daw hana nga mag-ulan, kung may sinabi mag-ulan tudo, ang mga kasapatan sa inyo balay daw ginuwa, mga tangam. Ay, lang. Kaya pabalo na sila. Kaya mahulos lang. Punta, na may mabot nga ulan. Magiting. Kaya ginawa, sa kaya pabalo kanila, may paabot nga bagyo. Naman managli kang may bagyo ko, bago ko nakabati yan. Naman action, baka magluwas na action boy, doon naga-shape ko no kanal, ang dalampasigan. Anong tsura sa kanal? Ang doon search action boy. Doon duga mo na bala ko no ang ano bala. So hindi siya bala pa flow, ya bala nga. Hindi siya pa kumbaga di ba kung pabaybay duga pa amo na sa imong tubig. Aray ako no gamo na sa kilid ko na yun. So bantayan mo na action boy. So do medyo do ka linong saya pero gamo na sa kanal. Duga Kita gini nila sa radyo gamo na. So sumadyong mo na. Ano na yun mo yaman? Kalain. Lihat tabla. Go practice mahjong para malasa mo na yung pizzas. Ano ni? Gagawa ko nung raga-raga kung mag-ulan. Siling Action Eric magbanwa. Mo ra dito mga sapat-sapat na daw ginuwa na sila basta daw mag-ulan. Oo. Nandito siya ko na tuon mo. Daw ginuwa sila blaw. Lain ta maginuwa mga manog mga. Ay kala, hindi. Ngilo ginakatamong manog. Yaks, may pamagawa ang okay na kung magawa ang ipis, hindi lang magawa ang kay ka dumdum ko na sa mga lugar bilang sa do mga bahaan or kay daw nakita ko na daw drag ka base na daguro ang kuanay ang ining pelikula bilang nga Ice Age. Kita ang pelikula nga Ice Age nga mga kasapatan kay ginuwa sila once na may calamity nga. May calamity to gabi na kuan sila mo no ginuwa. Ba siguro action boy. Siling ni Mami Ems ang upo din nila ko no. Siling ko no kung maghuni ko nung pakaabot silang mauntat ang ulan. Magkukak. Oo, kung magdinamo sila. Kokak. Nakakayan. Ayan, paka ko. Pwede ka mag-sideline action wall bilang paka. Hambal man ni Action Eric, mga sapat kuno sa bukid magwa kon maglupok ang bulkan. Isa pa gina. Ay, mabala na nila mga. Okay, so sa ulan lang tani Action Eric. Okay lang. Sorry. Galing ko Action Eric. So next Action Boy, kung may kung may celebration bala sa inyo nga balay, yan. Kag hindi ka gusto nga mag-ulan, magbutang ka kuno sang 12 ka, isa ka dosena sang itlog sa inyo nga atok. Ay na? Ano mo na? Swerte, no? So, kung may dako nga celebration sa inyo balay, Action Boy,
Butang ka Or na sa isa kung may mga kusina. gusto, kung naimo lang nga, may dako. Hindi man dako sa inyo balay lang, kundi kung may mga party. O kung may mga activities. Activities. Kami or mga ano outdoor da. activities. Yan. Mamutang ka isa ka. Isa ka dosena Tre. nga. Ay, isa ka dosena lang? Isa ka dosena, kaya tre, sobra 30 30 na yan, tre. Do 30. 30. 30 lang? 30. Ah, okay. Basta ito nga tre. Ano kay, hindi ko na hindi kakabalo, kay magbakit. Itlog ito, isa, duha lang. Nakalain. Makalain sa katrim lang, alam mo na ka 30 na sa. Ay, sorry. Budgeted eh. Duwa lang kay itlog, ito bakal. So, muna, in fairness, subong mo lang ko ni Kabati Action Boy, nga butang, ti masaka, kapatid sa babaw, yung sa inyong atop, yung butangan mo, kasang Ako sa kami sa itlog. una, doon dumaan ko sang may mga activity kami. Hatag kami itlog isa ka tray. Naghatag Dra kami sa itlog may sa Carmelite. Carmelite. Oo, Pila na ka beses na nga proven na siya nga proven na once siya. magano ka mo. Oo nga mayara kani nga nag-ulan. O di nakahatag na kami to sang aga. May experience ako na mo nag-ulan. Nakahatag sa muna sang itlog sa Carmelites. Nag-ulan tapos sang naglapit na nga mo activity, naguntat. Tapos activity nag-ulan. Ay, amazing. Experience ako na ya. Ate, way ko man mo ginakuan nga magpati pero ako na experience Pero mo na experience siya. Proven mo na iya. Proven ko na iya. Okay. So mo yala ina ya sa atop kay mabutang. Sa atop kaya So pwede ka na muna sa Carmelite. bawion mo lang ang gapon gali. Ha? Bawion Pero mo. mas tipid niyo ka 12 libre sa katulog. Ano 12 lang yan boy. Hindi pwede 11 ha. Kaya basta yung nga side sa inyo balay mo ulan lo. So dapat 12 get. Yan katulog. Yung silang litong itlog to kay tanok mo yung isa. Gini nga kinagutom na sa ikaw lahat sa event. So next action boy, bulong ko no sa Dinay ka, mamangkot ko butang sa kung way ka mo atop, di mo ibutang na. Kung way atop. Himuan mo atop. Himuan mo gijatop, bisan magkinano. Butangan mo gisa sa atop. Nag-big celebration ka pa sa inyo balay nga wala mo lang gali atop. Ano man, trapal eh. Hindi ko kasi sa dabla ka big celebration sa inyo po ay kay atop. Ano mo yaman di mo. Outdoor na nakaroon. Pero ang ibang yung butangin nagyapon yung mga mga parindis na mainitan, mga tent or ano da. Okay? So next action boy, bulong ko no sa ano kayong bungang araw sa ligay noon gani? Bungang balhas. Bungang balhas muna. Bungo. Oo. Bungang singot man sa ano mo. Naglibog wali ulo ko mo nga ti bungang araw. Oo. Sa ato ni bungang balhas. Oo. Nga araw balhas do kalayo. Tingay ito na mahimo. Sakto na bungang balhas basi plagpat na ngapon lang. Hindi mo kaya mo niya na bungang singot sa Bisaya. Singot? Singot ke balhas, singot. Balhas. So muna, bulong na kuno action boy sa bungang araw lang gamiton tama Sa bungang araw, ang una nga pag tulo bala sang ulan sa bulan sang Mayo. Ang first ulan sang bulan sang Mayo, bulong na kuno sa imudra nga di ba habok-habok nga katol no. Bulong nagligo na. Perte no. Bantayan mo dapat ang first kasi ulan sang Mayo. Sa una may ara na nga perte bala kalawig sang tigilinet. Pag ulan sa ulan sa Mayo, sa una ketika ang kwan sa una ang air ta sa una very clean pa yan mo. Subong ya kung mag-ulan nga first ulan after so long at time nga wala ga ulan. Why na siya gina-advise nga magpligo kada kakonasan ng polluted ang tubig. Kung araw lawig-lawig na. Sa una pagpati na namon sa una ya, amo na sa kuno ng kuan ng daw bendita bla, holy water. Kung ang first nga ulan sang Mayo. Amo na yan, amon nga pagkabalusong na. Ay mo ya, bungang balhas. Bungang balhas. Hindi na ako niya, ila na diyo. Ila na diyo, Agla. Ila na diyo, okay? Mo nang tsakto, bali Veronica, ang first ulan sang May, ginasalod na kay ginahimo holy water. Amo na sa amon nga. Ate ba siya mo pag ginahimo magluwas pag ginahimo siya holy water, pwede man siya action boy nga, bulong sa imo dalang bungang balhas, okay? Pwede nga daw kuha ng skin oil ang gamiton ko. Wow, modern. May budget. Alam kinahanglan mo pag-kwarta ang unab lang nga ulan sa Mayo. Ang unab lang nga ulan sa bulan sa Mayo wala bayad ya. Mamo ka na nga. So next action boy, palatandaan ako ng action boy nga mag-auntat ng ulan kung magpakita na ang rainbow. Correct. Diba? Sakto na yan. So mag-auntat ng ulan. Arya or nag-untat tingin mga na yung ulan eh.
Pag na-rainbow na siya eh. Okay. Kaya para nga makakadto sila sa at the end of the rainbow. Yes, For the pot of gold. For the pot, yes. Di ba? Oh. So, next action, boy. Kung palatayon gabi sa Balangaw, okay ka lang? Kon? Palatayon ka lang. Hindi ka man naguro makalatay? Kung taga ka siya maglatay, malatay ka. Hindi, mas mapasok ko. Pero kung gako chance mo ko gold, di mo Kailan ka colors ang rainbow? 7. Yes. Ay, kalai. Memorize mo, hindi. Of course. Abe. Red. Ilang kita red, violet. Kadugay na si mo. Orange. Red, orange, yellow, green, blue, Violet. indigo, violet. Doon dumuan mo ang pag para hindi ka mamudlayan. Roy G. Biv. Muna sa Roy G. Biv. Okay lang? Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pag-saka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ka mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit. Gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Firing Line! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon ni aksyon na Marlon Hinovia. Action Firing Line. Maayong gabi dira gali may lang nga pagmonitor sa kay Atil B. Osulod. Dulo suguro nino ginbaliskan niya. Araman si Marty Artisano, Alex Monteza, Leo Nobleza, araman si Cici Verge, si Kim Brian Mendoza, kag Niepes A. Jasmine or Mine, Cyril Anaclito Sr. kag William Mihurada. Salamat sa inyo kay Eusebio Lapi de la Piña kag Maria Parian. No? Good evening, Aksonard. Sa ano ang filing candidacy sang local and barangay election? Why pa na ma'am sa schedule of activities? Mabalanta pa na kay kapalaran sang eleksyon actually nakasalalay sa maging desisyon sang both chambers sang Congress, sa House of Representative kag sumugman sa Senado. Action Firing Line. Kung lantawon naton, actually lapit na lang na kung madayon halimbawa abino why sa mga move nga iduso nga mag-suspend o makapauntat sining barangay kag iske election. Ang schedule will be on December 5, pero kabalo ka ang sa barangay lapit lang na o dali lang na ang campaign, no? Ang filing sina, and then mga November siguro, December ang election. Kaling ambot ko madayon pa rin. Action Firing Line. Kadaw damo man mga opisyalis ng gobyerno nga daw sing nila. May ganin di madayon anay kadaw kadamo pagid galastuhan sang mga kuano sang gobyerno nga mas importante sang sa eleksyon. Action Firing Line. Iban gani isubong nga may plano magpapili nga panilag pa. Kay kon sigurado na ihabo mo ning tiyempo umpisa na li panglibre kape. Action Firing Line. By the way, kaina sa interview naton sa kay Councilor Celia Flor ginpalayag sang konsyal nga mong Chairman Committee on Markets and Slaughterhouse nga may ara siya sang iduso nga resolution. So ang latest nga update
nga na-approve atong resolution niya, resolution nga nagaduso para sa pagtukod no sang ginatawag naton nga grupo, bali composite team ini si DRRMO kag sa GSO nga mga personnel. Ang purpose magpangdiklag sa mga merkado, magpanghawan. Kita ko sa Burgos Public Market, labay ko sining nga hapon may nagaumpisa na pangbungkal da sang ginaagyan sang drainage sa sulod sang merkado pagwa o ara sa gwaan sila gakutkot. Siling ko amo na ni gurong umpisa. Action firing line. Irong isa pagid kabalantayan ta bangod lamuno ni Councilor Celia Flor. Siling niya namangkot ko bala sa mga vendor sa merkado. Sa Central Market galibog ang ulo nila kay kundi may ginpain da nga million of pesos for the renovation. Hay kaluyan daw ay kuno sila natalupangdan nga daw aumento sa proyekto. Tinanong Botambalo na natapos na ang kontrata, ano ang program of work sina, nanong target date sang komplisyon. Kaya nagligad to, no ginaayo to sang mga kontraktor, mga 2 months time malang itong tapuson nila. Action firing line. Kung lang taon naton, after the May 9 election, June and July, or prior, sina dapat tapos na Galing daw ay kuno sa nakita-anda nga daw improvement, pangluwas sa libertad nga daw may ara. Central Market kuno daw naguol kay ang mga iban gani nga mga material sa ara lang sa sulod sa merkado ginbilin. Action firing line. Aber pakaron na nato na kag kun basi bakante karon si Councilor Celia Flor kay balikan ko siya dugay-dugay. May ara sang kwan may ara sang ginaproponer pagin atong mga night market bala. Kundi ang night market during the previous administration natigayon gid man to yamo ginpatigayon gid man to sa Bacolod in 2 weeks time. Starting Friday, Saturday and Sunday, and then after sadto ay naging sige kati change sa administration mo. Now, ti subong na nung matabo sini. May ara bala continuation ina. Apag insindi ko ti i-discuss pa man iya. Now, kag ang Committee on Markets and Slaughterhouse nga si Councilor Celia Flor, i-check ko na karon sa iya kung nano matabo sini. May mga public hearing pa, may mga consultation pa nga himuon ang iya committee regarding sa mga ginatawag nga night market. Ang mga vendors ganito do ikuan man kuno nila. May plastar sa gusto kay iban nga vendors kadtuan sa merkado bogo linapta lang kuno mo. Action firing line. Sige be. Unahon ko lang si Councilor Celia Axondel kay actually nag-text ko sa iya kay naduway siya ga reply pa pero ang reply sa akon nga na-approve ang resolution niya. As to kung available siya tonight, kay siling kukwaan kung lang din update ni Balang Party sa night market kung what will happen, ano mga possibility kag saan o liwat marisyom ini, kag saan o ang schedule of public hearing if there is. No kay gusto tani hibaloon, ang mga nagabaligya na luyang manaton buhion ning ila sini nga palang buhian. Dako ang mabulig sini, especially kung mag-continue or magsigi-sigi, ang manog baligya, dagag ang pamangkot ato ang primero nga nagbaligya sa Balisteros, say man to sila gihapon, nga mga vendors da o kung lain naman nga grupo. Action firing line. Okay, damo sang target. Actually, may Capitol area dira nga mga dalan nga plano sa mga naga-night market nga okupahon, even dira sa government center, so it would take time pa. For me pag intindi ko din sila may mga proseso pa na nga public hearing, prior pa sa mangin approval nga himuon no sang council o sang konseho nga amo nang approve resolution nila or basi butangan sang ordinansa whatsoever, pero I understand the resolution siguro no kag and then aprobahan ni Mayor Albi Benitez. Action firing line. Baloon talang na no diri sa aton sini nga pagpangalagad isailuan ko lang si Axonzel Minardo kay kaina ayon ko lang siya anay kay nag-press con actually kaina ang mga Sineco Board of Directors from the president down to the members nga na lakip no sining mga gin-suspend. Kag i-check ko kung ano ang sitwasyon sinino ang matabo ma-file sila sang motion for reconsideration. Now, ti ang ginalantaw sang
actually sa mga interviews kapin pagid sa Power Watch sila ya tinalipay sa amo nga sitwasyon galing siling ko at the end of the day pasi mag-suffer balaya ang konsekwensya sini ba siling kumapiktuhan ang operation da kag mabalik bala ang ending ang bottom line sinitanan lang ang ginaistoryahan ta base kon mapauli sa problema nga salon balaya nung epekto ara bala sa mga consumers. Action Firing Line. Bisan tani ko ning mga naggalanabo kag pending on the motion for reconsideration, ang operation dapat kag ang Seneco, ang mga consumers, ang ginaproteksyonan taday nga hindi mapiktuhan sini nga konsekwensya. Action Firing Line. Kung suspendido sila within 1 month, may mga transaksyon nga kinanglan ang pag-akto no sang board no kinanglanon ang pag-akto nila sini. Lano matabo sina kung may mga pending sila nga mga kontrata or whatsoever. Ti ay baloon tahin ano inang matabo no kay gusto naton man may baluan. So nagpatigayon tonight or sining hapon do alas 2 kay natong schedule sang press conference ini nga mga opisyales sa Sangga Board no sang Seneco. Ano mga nagkalanabo kay nabalikan ko lang makadali kay tutukan ini ni Axon Zel Minardo no bisan do mapuway ni sa ginayo ko lang sa anayo kung ano ang latest dito. Action Firing Line. Axon Zel may gabi. Action na Art mag-file sa motion for reconsideration ang suspendido nga Board of Directors ang Seneco. Ago deklaro kunya napaslawan sila nga mag-file sa nga notice of extension sa kontrata upod sa KEPCO SPC Power Corporation. So ginapanindugan Adriani Seneco President Jude Yap upod sa katapo sa nga Board of Directors nga wala sila sa nga nahimo nga anomalya nga sarang nakaapekto sa mga konsumidor taliwas sa pahayag sa nga katapo sa nga Power Watch Negros Action Art. No, nagapagwa sa nga desisyon ang National Electrification Administration Administrative Committee o kung ang NEA Administrative Committee Action Art nga nagamando para sa 30-day suspension batok ang Sandayap mga katapo sa BOD na Sanday Ernela Rida, Martha Joyce Cuenca, Antonio Panipi, Eugene Velasco, anay Board of Director Robert Cavillana, kag anay Acting General Manager nga si Attorney Danny Pundivilla na may kaangkanan sa ginapatuman nga 20 megawatt contract extension sa nga Seneco o poder sa KEPCO SPC Power Corporation nga nagsakop as sinilang nga Mayo 2022. So ginapatahag man sa katapos ang Board of Directors nga naanda na ang inti pagkuha sa exemption sa contract extension kag mismo ang Energy Regulatory Commission ang nga naghatag sang approval para sa time of use rate pending sang approval sang natukod nga kontrata Action Art. So ang Consumer Watch Group ang nagpasaka sang kaso batok sa mga Board of Directors sa ganay asing General Manager sang Seneco ang sa grave misconduct, gross neglect and dishonesty, gross insubordination, kaga conduct prejudicial to the interest of the EC kag sang MCO. Pero ini Action Art no wala ini sang niya ini ang ginapasaka sang Power Watch na batok adri sa mga suspendido. Ang ilala diriya ang failed sa procedure sang filing ang ila siniya nga kakulangan adri Action Art na sa pagklaro kagina ni President sa Seneco nga si Jude Yap. Sa desisyon ng niya Administrative Committee nga ginpagwa sang Mayo 30 ang mga akusado ang guilty sa nga simple neglect of duty lang ni Action Art kag ginapinahan sa nga 30 days of suspension kag si Action Art sunod ri kay sa presidente sa Seneco kay Mama Jude Yap no hindi man na maapektuhan na si ang pagpamalakad na sa nga Seneco apisar nga ang pilas sa mga BO